Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagay. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 22 na bulan sa Agosto, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayen, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Lady Rider patay matapos nalapakan sang series bus sa siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Din pahayag sang PDEA nga wala na sang namonitor kuno ang ahensya nga anuman nga dalagko nga illegal laboratory nga nagaoperar sa pungsod kag gindayaw ang maayo nga resulta sa mas gin-intensify nga anti-drug campaign sang gobyerno. Ginhimo ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang pahayag kadungan sa pag-witness ini sang ginpangguba nga masobra 13 bilyones nga nakumpiskar nga illegal nga druga sa 13 Martires, Cavite. Suno kay Villanueva, tanan nga druga sa karon ang nagalin sa luwas sa pungsod kag ini ang resulta sa joint effort sang pulis kag customs para mauntat na initanan. Ang war on drugs amo ang ginatutukan sang Duterte administration sa piya kag ginpakamalaot sa lokal kag international bangod sang madata nga pinatyanay nga ginaligar extrajudicial killings. Sa karon, nagasiling ang gobyerno nangin madinalag-on sila sa pagpapas sang illegal nga druga. Apang padayon sa gihapon ang pagpandako, padayon nga nagasulod ang dalagko nga volume sang druga diri sa pungsod Pilipinas. Ang pila ka pagtuon nagasiling nga posible matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi ginmauntat ang illegal nga druga nga ginhimo palangabuyan na sang mga kabaranggayan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44. Nguning anay, sa aton mga plantador, kamusta? Sa panahon sang pandemic, ang krisis pangkalibutanon, ang nagakatabo subong sa aton pungsod, masyado kabudlay man sang pagpangabuhi, labi na gid konpigado ang patubas sa mga plantador. Ariho, isa sa makabulig sa inyo,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Sabado, morning. Kamusta mga balita dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang mga merkado? Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Inatanan na karon ginalibot sa aton patrol idulong ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod pagkatapos naglipas ang korpyo 53 minutos na. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang ibang mga curfew violators nag-amat-amat pang lakaton after sang pilaka oras nga pag-tiner sa police station. Again, wala man sila gin priso, kundi gin patinergid lamang for safety. Pero ang sa station number 1, ang iban sa election Fred tinergid lamang sa kilid sang police station, no? Subong aga. Ang station number 2 action Fred, first time lang din naka-0 sila, no? Subong kaagahon. Ila bangod man kay ang concentration nila action Fred base man sa mga kapulisan ang manhunt operation in relation sa shooting incident nga natabo kagabi sa area sa police station number 2, especially sa Proxigay Barangay 2, no? Nga shooting incident, that is why ginapag-bisita man naton o sa ila wala sila sa may dinakpan. Kayang concentration, iring paglagas sining duha ka mga person na riding in tandem, mga suspect sa paglutang sa shooting incident. Ang sitwasyon subong nga kagahon action Fred sa siyudad sa Bacolod, katawhay subong na action Fred, no? I think mga duha na ni ka straight nga kaagahon, wala ga ulan, so ginalantaw taman ang atong palibot, and at the same time ang kalangitan daw makabig daw action Fred nga maayo ang tiyempo. Wala gigalom. Igid galom ang mga bituon sa kalangitan ang kapakita man action Fred. Magluwas sa bituon sa kaagahon, may araman ka panglakaton. Kalain. Sa balusubong action Fred, ang iba nag-jogging na sa kilid sa lagun o Galilo. Kaya still sarado, gyapon action Fred mo. Ang mga Capitol Lagun, ang mga nag-jogging subong nga aga, ang malimpila ka mga bituon nga nagpanaog para of course, maka-reduce ang ilang weight. At the same time, maka-exercise man action na Fred, no? Ay, by the way, subong nga adlaw 22 action Fred sa Bado, katapusan nga adlaw sang moratorium, no? Buwas may baluan tani kung bala may biyahe na para sa mga sakayan pandagat, partikular ang fast craft. May baluan ta naman ni action na Fred kung bala may biyahe naman para sa mga LSI kag returning OFW. And kay sa pagpakikangot man naton kay police o rather kay Philippine Coast Guard Commander si Johnson Benjamin, ginahulat pa nila ang mando sang LGU
ay labi na ni Governor Lacson kung bala kakason ang ining moratorium, and if not ti kay kumuwas na 22 ang moratorium ti basi kung wala pa sang mando gikan sa duha o kung sa mga local chief executive ti ang matabo ni Action na Fred basi sila mismo makadesisyon, no? Mapalauli naman ang mga OFW, ah. Yes, Action na Fred, palauli naman ang mga OFW ang iban na pa sa quarantine. Anyway, kabay pa, no? Baluan ta ni gikan man sa mga katapo man o kung nagikan man sa mga local chief executive. Ang kagabi Action Fred, ang aton alkalde sa siyudad ng Bacolod, sa Mayor Bing Leonardia, nag-issue man, no? Sang panibag-o naman nga order or executive order number 54 kaya palawig man, no? Sang curfew hours, still mas temprano pa ang curfew, alas 8 tubtub alas 4 sang kagahon diri sa siyudad ng Bacolod from subong adlaw 22 to 31 Action of Fred. Bagay halos na ana naman Action Fred mga tao, no? Aga pa gatulog na may ara man ugaling kay ti iban pasaway wala na anad nga matulog temprano magtiner sa ila siring nga puluyan kalagaw pa datisway na dakpan curfew Action of Fred. So maning ang pila ka mga sitwasyon karon nga kagahon diri naman sa area sa syudad sa Bacolod. Ang biyahe Action Fred sa aton sining mga kauturan, especially tricycle drivers ang ara sa higad, no? Sang dalan particular sa may Bangka Patio, may ara man Action Fred sa may dalan sang Pisay na tubang sang aton sining terminal nagahulat man sa mga pasahero gikan Kompleto sila, kompleto, face mask kag face shield. Yes, Action Fred, no? Kompleto sila, may ara face mask kag face shield. Magluwas lang kay may ara man. Ila ba lang standby kaulat pasahero ginakakas man nilang ila sin nga face shield. Pero nakasuksok man Action Fred sa face mask, no? Amuli ang nakitan taman, pero ang mga nagabiyahe sa lakyan di pasahe nagasuksok man sila subong adlaw Action Fred sang face shield. So at least kompleto na. Malain o galing kasi medyo mainit-init Action Fred, no? Especially kung may face mask ka na, may face shield ka pa. Kung aga, okay lang. Pero kung aldaw na, I think medyo init-init na. So kabudlay ginawa, no? Budlay ginawa Action Fred. That is why kung ang iban pahigad ginakakas low antiparas talbal Action Fred nga ang antipara bitang butang pa sa ulo for the meantime para makapahuway man kay sakit man nagyapon sa may kilid sang ilong bala nga silbi na paabot ko Action Alvin. Yes, sir. Nga maabot ang adlaw nga luwas sa face mask, face shield, may overall pa kita nga isuksok puti tanan magbutas. Daw kita ka na sang astronaut, daw mo na matabo sa aton. So daw galagaw-lagaw lang kita sa bulan. Tuod mo Action Fred, no? Ang kulang na lang gilman, helmet. Helmet, kag guantes, galagaw kita sa bulan, pero diri na sa luta. Action Fred, naman nga pila ka mga sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Ang tanan-tanana, kung anong gusto sang departamento sang ikaayong lawas sa pagtuon sang National IATF kag Gobyerno Nasyonal, Provincial kag Lokal, sunod lang kita. Kung para malang sa aton kaayuhan, agod hindi maglapta ang kagaw sa COVID-19. Ariyo,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Ang
Pilipinas magapile kuno sang diplomatic protest batok sa pungsod China sa ginagawan bla nga West Philippine Sea. Pero para sa akon daw kabudlay na no. Kay man ti kadumdum kamo sang suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginklaro yan na to nga kon West Philippine Sea ang paghambalan, wala na siya sang mahimo. Ambot silingon daw klaro na bala nga ihatag na lang sa pungsod China ining West Philippine Sea. Daw hindi na kita makigbato ya sa aton kaugalingon nga propiedad. Nga subong ginahimo na nga ginabantayan na sa pungsod China ang tanan-tanan nga mga dalagko nga mga bapor digira kag iban pa nagalambiyong na dira sa baybayon nga ginakabig sa Pilipinas aton ginapanag-iyahan nga ginakleman hindi lang gani sang pungsod China, ginaklema sang Taiwan kag iban pa nga mga lugar. Tibangod sa tungsuna ni Presidente Rodrigo Duterte, ano pang pulos sa mga diplomatic protest naton? Kay mismo ang presidente daw klaro naman gani nga daw ihatag na lang ang West Philippine Sea ang aton nga baybayon nga ginaklaim aton supposed to be. Nga karon ginakleiman sa nagkalain-lain nga mga kapungsuran. Hadlo kita ti siling ni Presidente Duterte hindi ya pagpabinturar nga paawayon ng aton mga soldado marin kag iban pa sa puwersa sang pungsod China kay wala kita sang mahimo. Ang buot silingon, klaro na nga wala na kita mahimo. Kung wala kita mahimo kagadlo kita, ihatag na lang naton sa ila ang aton. Kung sa karaya pa, ang ana lang. Ang ana pa. Ang ila lang. Ang aton, daw, ilahon pa. Kalahin. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kapi-kapi kita, Kapi Time, Dr. Time, las 5:17 na. Morning sa aton mga mangunguma sa panahon sa pandemic. Krisis pangkalibutanon, kabudlay
sang pagsinalayo sa pagpangabuhi. Labi na kon wala kasinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sa manubo nga patubas. Ariyo, isa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ano naman ini? I-submit ni Vice Mayor Elcid Pamilaran ko no. Kay Mayor Bing Leonardia ang ginahingyo bala sa mga doktor nga ipaidalom sa enhanced community quarantine ang siyudad sang Bacolod. Pila ka adlaw, 2 ka semana ang hangyo sa mga doktor. Ugaling, ini nga ginahingyo sa mga doktor, konflikto man ka daw hindi magsugot sini ang mga negosyante. Kahapon kung pamatian tayo, si Vice Mayor Elcid Pamilaran, kaya kaadlawan niya kahapon, siling niya, kung ang negosyo, makabawi pa. Pero kung kabuhi ang madula, hindi na mabalik. Husto man. Ugaling may rason man ang mga doktor kung magpadayon, nga magsaka, ining COVID-19, delikado. Ang nagkalaigo sa mga doktor, nurses, kag mga frontliner na ang nagakaigo. Gasaka, ula gaiban, ang ginapang-igo sang kagaw, ining COVID-19. Ugaling, mga konflikto ini. Kaya ti kung ipaidalo mo sa enhanced community quarantine, ti kundi gulpi naman, sarurot naman, puto tikoy naman, ang aton mga negosyante. Subong nga mga mall katuabla, supermarket lang ang abierto nga damo tao, ang tanan nga mga kalanan, ang tanan nga mga ilimnan. Ti, sigurado ako kung magpadayon ini sa mga 3-4 makabulan, piho, puto tikoy, wala sa mabilin nga mga negosyante, Diyot guro ang may palulos nga kapital, ang mabilin, kalabanan, manirado ini sila. Hindi ka manirado, imo nga wala ka man income. Gabre ka sang restaurant mo, wala man sang gakaon. Gakaon, isawa, 2, 3. Ti may mga ginabayran kada nga waiter. May arkila kada kadako pa na arkila sa mga mall. Bayag ka sa kuryente mo, bayag ka sa tubig mo, wala ka income. Di siya nga negosyanteng makaagwantas na. Ngagag kayo mo negosyo nga wala ka income. Nagpahulong mo na sa banga, guro. Ba't ka palumot, tugnaw. Porte. Pero, hindi maayo man sa aton ekonomiya. Kay kon magsirira na negosyo, di ano ang gwa naton? Labi na gid sa mga banwa kag syudad. Wala na income, wala taxes, wala kwarta, puto tikoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinakaepektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinakaepektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang las 5:27. This time check is brought to you by AC
Yung kapanugyan para sa aton mga kauturan nga daw nagakabalakagid nga may mga bukol nga nagatubo sa ilalawas. Ining tumor, bukol sa baga, goiter. Kaysa una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera, wala gid problema. Ugali nga mo lang ina, may agi, may pilas, may pinalian. Sa karon may natukiban, maayo nga pagpatunaw sa mga bukol sa inyo lawas. Amo ini ang Philippine Standard Time, las 5:29 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang loto una kita 658 baka dako sang jackpot 313 milyones 421,879. Kombinasyon in any order 28, 39, 2, 24, 17, 16. Resulta sang 658, 28, 39, 2, 24, 17 kag 16. Sa ilo kita sa 645, ang jackpot 12 milyones 879,511. Resulta in any order 26, 35, 34, 42, 41, 15. Resulta sa 645, 26, 35, 34, 42, 41, kag 15. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan
Radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. At the time, las 5:36 sa naga-monitor subong, ariho, nagligad ang aton sini mga salakyan pangpasahiro. Hindi ikaw pagpasakyon, mangod mando sang LTO, nga kung wala ka face mask, kag face shield, hindi ka pwede kasakay sa mga di pasahiro nga salakyan. Amo ini ang isa man sang mga desisyon sang National IATF. Ari pagid, bag-o naman, obligado naman ang publiko nga magsuksok sang face mask kag face shield kon magsulod kamo sa mga mall, establishmento, komersyal. So ang buot silingon, hindi lang sa pampubliko nga mga salakyan nga dapat suksok ikaw kumplito. May face mask ka na, may face shield ka pa. Kundi lakip na sa mga mall kag establishmento komersyal. Amo ini ang mando ng mga bag-o kag kon pamatian ta kahapon ang Department of Labor and Employment lakip sa mga ulubrahan daw obligado
obligado na nga magsuksok man sang face mask kag face shield. Amo na ni, ulo istrikto na ang tanan-tanan kinahanglan magtuman sini rason para nga magnubo kuno ang paglaton-laton sang kagaw dulong sang coronavirus. Tanan-tanan na lang nga panagang sa lawas himuon naton. Tanan-tanan nga pumuluyo luyag naton kag sa hindi tuman kita. Kaya man ti makakululuba kay man tuod mo. Kung magsuksok ka face mask kag face shield, wala ka man perdihon. Amo galing nati ulo antos ka lang eh. Nga daw ginalagas mo lang ang paginawa mo, hapo mo, no? Amak mo takpan mo ilo mo kag baba, takpan mo pagid ang bilog mo nga guyas ang face shield, sos gahawa-hawa ang paginawa mo. Amo na nga kon hindi giman importanteng laktan nyo, hindi na lang magwa sa sulod sang puluyan. Kag may araman man do, nya bisan sa sulod sa puluyan, sok-sok ka. Face mask ba? Matuman iniguro sagwa, pero sa sulod sang puluyan, duda lang ko. Daw kabudlay, ipatuban. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na diri kita. Lady Rider patay matapos nalapakan sang series bus sa siyudad sang Himamaylan. May report si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred batay ni isa ka babayi ho kag miyembro sa isa ka grupo nga mga riders sa malapakan ini sang series bus dira sa National Highway crossing Buhian, Barangay Tuoy, siyudad sang Himamaylan kahapon sang hapon. Biktima dirigin kilala Action Fred nga si Leonisa Liame Castor, taga Barangay Bantayan, siyudad sang Kabankalan, samtang ang suspitsado dirigin kilala naman kay Ernesto Eliaga, 36 anyos, amuning driver sang series bus. Sa pag-imbestigar sang Himamaylan PNP, nagamaniho sa motorsiklo ining si Castor. Sang may nag-overtake sa iyang wala Action Fred. Pagkatapos luyag niya kontani magpahigad sa tuo. Way siya kay balok sa Fred nga may series man nag-overtake sa tuon niya na santik ining iya sining nga motorsiklo sa kilid ng series na sangit ang manubela niya na tumba ini siya baw na lasakan gid Action na Fred. So ginhingagaw pa inidala sa Himamaylan District Hospital, indeklara nga patay sang attending physician. Ang driver sang series bus Action Fred ara na sa paghinakop sang Himamaylan PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mar.
Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig ini tinlo. In standard time, las 5:55 na, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa Idalon sang Police Station number 2 sa pagpamuno diri ni Police Corporal Jake Vargas bani ang investigation on case sa shooting incident nga natabo kagabi sa dalan sang San Juan sa Purok Sigay, Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod nga nagresulta diri sa kamatayon ni Eduardo Garcia, 48 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Nausuno diri kay Garcia, or rather kay Vargas, ongoing pa ang ila sininga investigation sa pagkilala sa suspect kag ang motibo sa pagpatay. Balita report sa Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM,
Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga mga dulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,